Inaprubahan man sang trial chamber sang International Criminal Court ang pangabay sang Associate Counsel ni Anay President Rodrigo Roa Duterte nga si Attorney Dove Jacobs nga mag-withdraw sa pag-uyat sang kaso ni Duterte nga Crimes Against Humanity. Sa desisyon sang trial chamber 3 nga may petsa Mayo 8, ginpahayag nga ginaprubahan nila ang hingyo bangod mayara pa sang Lead Defense Counsel kag existing defense team si Duterte. Apang si Nicholas Kaufman naghinyo man nga magalin sa legal team ni Duterte. Apang kagabilang inigin pa sa publiko nga impormasyon. Ginpahayag man ni Jacobs nga ang diiya desisyon nga ang nahumana bangod sa plano ni Duterte nga bag-uhoon ang iya grupo sang mga abogado antes magsugod ang formal nga trial sa ICC. Sa pag-aprobar sang withdrawal request, ginpahanumdom sang trial chamber 3 si Jacobs sang iya padayon nga obligasyon sa idalom sang ICC Code of Professional Conduct for Counsel kag sang confidentiality obligations nga nasulat sa Rome Statute kag sa Rules of Procedure and Evidence.